sa atong mga ulo, mga kauturan. Sa imo langit nun, kagbalaan naman niya Diyos, Amay, sa siningtion, Ginoo, nagapalapit kini sa imo, Amay. Una, nga nagapasalamat gid sa gyapon sa imo, siningindugang nimo, Amay, nga tion sa amon. Isa pa may luwat ka adlaw, nga mo gingahin sa among makabuhi. Sa diin sining hapon, Amay, nakakare kami idalom sining atok liwat. Makabati sining imo pulong, Ginoo. Makasimba sa imo. Kag makahimaya sa imo, Amay. Kag maka-apresyar sa gyapon sa imo, Amay, kaayo. Kag sa imo, Amay, katutong sa among tanan, Ginoo. Lord, salamat sa ning mayong lawas na ginhatag nimo. Salamat sa ning kusog. Salamat sa ning maayong panahon sa gyapon. Salamat sa ning kahilwayan, Amay, na imo gintugot sa sining hapon sa among tanan, Ginoo. Lord, salamat gid sa tanan-tanan, Amay, na imo ginpaabot sa among, Amay, sa sining ation, Ginoo. Ayan, Lord, hindi naman mamitlan sa imong tagsa kabutan. Kung ano, Amay, ikaw kaayo sa among mga kabuhi. Hindi namon tanan sa siningtion, mamitlang, Ginoo. But Lord, we live sa siningtion, Amay. Nga ikaw nakakilala, nakabalo, Amay. Nagikan gid sa kadadalman sa among mga tagipusoon, Amay. Lubos kami, Amay, nga nag-apresyar, nagalamat, Amay, kaya nagahimaya sa imo sa hapon, Ginoo. Salamat gid, Amay, sa imo kung dalayaw, kagid o Diyos. So bumas na itiyon, Amay, kami nag-aayok sa imo. Nagkabay ikaw magpakamayo sa sining among pagsimba. Ako nag-aabdagid sa imo, Amay, ng hapon. Nagkabay ikaw magpadayon sa pagbutang sa imo espiritu sa among mga tagsa katagipusoon, Ginoo. Kaya nagatuo kami, Amay, nga mo lamang inang pamaagi ng imo pulot. Lord, mangin unod sa tagsa kaunod sa sining hapon. Paagi sa nang imo espiritu, Amay, na maglapot sa imong bugos na iglesia. Now kami lamang, Amay, wala kami sa lang mahimo, Ginoo. And we also believe, Lord, na imo pulong nagsiling that the lift, Lord, but Spirit give it life, Amay. Pagkamayo ang tagsa-tagsa, patawara kami tanan, bisan sa among mga kakulangan sa imo, tinuloy kami, Ginoo. Yes. Abunay kami sa madamo namon ng mga kalapasan. Madamo namon, Ginoo, ang mga kakulangan sa imo, Lord. Kaya sa adlaw-adlaw na mga pagkabuhi, Ginoo, ikaw gid lang nakakilala sa among tanan. Iris na yung hapon, nagadala kami sa among mga kabuhi, sa imo tubang, upod sa among mga pagabay, nga kabay ka magtugot sila sa yung hapon. Maghatag sila, Amay, kag mabato namon ina tanan, Ginoo, sa sinigation, Lord. Pakamayo ang tagsa-tagsa, lakip nas tagsa kapag tililipon, sa tagsa kaduog, nabisan pa sa tagsa kapag malay nga among gilbyaan. Lord, gikan sa among tagsa mga kabataan, kabay ka magtipig sa gyapon, subong sa imo pag-amlig sa among, Ginoo. Bisan pa mais malay, Ginoo, sa imo lagad yun una sa among, Lord. Gikan sila tiayon, sa imo kabataan, tugtog sa pagmalay ng ubanham, kabay ka magpakamayo gid sa ila tanan, Ginoo. Bisan sa tagsa, Ginoo, ka mga missionaries na nagadulong sa ning imo pulong, tugtog, Amay, sa tagsa kaokbong sa ning duta, kabay ikaw pagkamayo ka maghimuno sa gyapon sa mga kinahanglanon. Subong sa ning bug-os ni mong iglesia, Amay. Ako nagatugyan gid sa gyapon sa imo. Bisan pa sa mga inadlaw nga magalabay kag malabot pa sa mga kabuhi. Lord, kami nagayo sa imo nga kabay ka magpakig-upod sa gyapon. Bisan sa mga kauturan namon, Lord, ginagahandog na sila dalon sa pagabay, sa pagpangamuyo, ikaw nagtipig sila. Lord, ikaw kabalo sa among tagsa-tagsa. Mahula-hula kung sino inang mga tinuga, Amay. Apang Lord, sa siningtion, kabay ikaw magdumdum sila, O Diyos. Nagasalig ko sa imo, Amay, ang pagpangamuyo, ang pagtuo, Amay, wala nagatanaw distansya. Naginasalig ko ang tanan sa imo, salamat sa inyong adlaw. Salamat sa inyong dako, kakilwayan.
Kag sa sining dako nga tion sa gyapon nga gihatag sa amon sa inyong kapunanon Ginoo. Naginatugyan kong tanan sa imong among pagpadayon. Bless every one of us this afternoon, Lord. In Jesus Christ's name, Lord, and beloved Son, we ask and pray. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord.